So damo baya sang nakamutik nga daw ginpili lang ang lugar nga gintupan. Sa bahin sa nga downtown area kahapon nagaulan. Pero kung manaog ka sa pila ka mga kabarangayan, ang dalan nga simentado, malang-mala, mala kag iban nga dalan basa man pero dara lamang sang pagtupa sang talithi o kon dabo-dabo. Hindi naman makatingalahan din nga sahi sang hitabo bangod sa ginasiling nga climate change. Lain na ang dalagan sang klima sa karon ikumparar sang una. Aman daw nagaupod man sa pagkamoderno sang panyempo sa karon mo. Ang importante lamang sa aton diri sa dutang natawhan nga mangin maayo lamang ato sa ring lawas minano man ang sitwasyon sang panahon. Ulan man akong init da. Basta ang panglawason healthy lang. Paamanan pa sang maayong beauty. Wala ka na sang pangitaon pa. Wala ka nang hahanapin pa. Dumduman ko naman ang linyada sang sadto child actor blang nga si Van Dolph. Saya sa ring pelikulang Wanted Bata. Don't worry, everything is under control. Don't worry, under control. Everything is under control. No problem. Everything is under control. Nan. Sulhay nga pagpangabuhi mga muda perming plastada. Las 4:55. Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita nano ang mga balita nga dapat naton nga pagasentruhan. Una kita sa balita lokal, una nga sesyon sa nga sanggol ng palungsod sa Bacolod. Matapos ang adlaw sang eleksyon sa mga hapon, ginpatigayon. May nawong nga nagayuhom. May ara man nga nagakulosmuron. Oh no! Normal kag natural lamang na nga reaksyon. Kay man may ara nga pierde, may ara man nagdaog. Galing sa subong nga grupo sa mga konsihal sa Bacolod. Sa mga incumbent councilor sa Bacolod. Laban pierde. Jutay lang ang nagdalaog. Kundeng Bacolod City may ara sa nga 12 ka mga konsihales bilang isa ka highly urbanized nga syudad. 12 ang mga councilors. 11 ang liwat nga nagpapili, nagligad nga piniliay. Sa 11 mga kaaksyon, 6 ang nagupod sa local political group nga Grupo Progreso, ang GP. Kag ang 5 sa piyakban nga grupo nga among Grupo Asenso. Ang isa tinagpapili bilang vice-alkalde kay man di naman sa makapapili liwat mo. Bilang konsihal kay tapos ng isa nga termino. Galing kay nagtupa man sa Kadimalas Way man magdaog. Ang resulta sa eleksyon kung basihan naton, 4 ka mga incumbent ang ara sa Grupo Progreso dumaog. Kag 8 gid ang ara sa Asenso ang sumunod. Kung sumasumahon naton, subong nga pagbalik sang regular nga session sang SP Bacolod. 7 ang may maayo nga yuhom. Ina kon kompleto sila nagtambong subong, no? Pero kung basihan na to ng numero, 7 ang may maayo dara nga yuhom. Kay man sa gihapon daog kag padayon nga magaserbisyo sila. Pero ang iban nga wala mapilian, di tawo malang sila may balatyagon nagbalubatyag lang anay jutay sang kalain bote. Kailan na lamang kadlaw ang nagakabit-kabit kabagatapos na ang termino sang mga nagkalapierde. Ang mga sunod amo naman ang bag-o nga komposisyon. May veterana, may veterano sa politika. May baguhan kag may nagbalik man. Sulo sa lakot ning komposisyon Pero ang ginahulat sa Bacolod noon subong kung ano bala ang maging relasyon sang tagsa ka mga miyembro sang konseho sang syudad. Nangin maayo, matawhay, o kon masulhay. Or basi may jutay nga pulupanakot porusyon. Asa pila sini ka mga diskusyon. Aksyon Radio!
Samtang 18,000 ka mga pamilya diri sa Negros Occidental nga ang balay hinalitan sang humanot nga bagyo Odette nagligid nga bulan. Bulan sa Disyembre, may ara ka mo batunon na nga tag 5,000 pesos. Sa masunod nga simana. Si Gobernador Bong Lacson kaina sa nga udto nagsiling. Nga naging pangabay ang administrator sa office nga asikasuhon ang plano para may baluan kung diin nga lugar ang una nga paghahatagan. Base ini sa ginpadala nga listahan sang dapat nga magabaton. Ang pundo nga kuwaan amo ang 91 milyones ka pesos nga ginhatag sang National Housing Authority NHA sa Negros Occidental duduman ko ni December 29 nisa. Ining pundo ni na paidalo ni sa Special IHAP Fund. Ang IHAP amo ni sang Emergency Housing Assistance Program. Tikon na pulo padalman gid naton diri kwarta man ni naton nga mga tawo. Kwarta nga dapat ibalik man sa aton nga mga tawo. Sa mga nagapamangkot na labi na sa mga tag-iyasang balay nga ginwasak sang Bagyo Odette diri sa Negros Occidental. Wala isa kamo sang makabaton. Ang sabat na yes, makabaton kamo basta manitandaan nyo ha. Kay hindi tanan makabaton ha. Basta ari importante nga tandaan nyo. Ang inyong ngalan nalakip lamang sa listahan nga ginpadala sang inyo banwa o konsyudad. Karas abi para sa imo nagubang balay mo kag way ka ba nagginkantuan sang representante sang inyo sinisunod kon banwa. Hindi gid ka makabaton kay way ka malista. Basta ngalan nyo nalakip lamang sa listahan nga ginpadala sang banwa konsyudad. Ginpadala nila diri sa Kapitolyo Provincial. Kung way ka mo sa listahan ti no. Way gid kayang inyo sa di banwa kag syudad. Amo ni ang ginhatagan sang obligasyon. Sa pag-usisa kung sin-o balang matudtuod. Ang residente nga ang balay tuod gid nga nahalitan sang Bagyo Odette o kung wala. Kung wala ka mo malista, hindi na magpaabot pa. Ay basi kung malabutan lang ka mo badasang pagdulom sa kagabihon. Wagid ka mo sang patunon. May mga proseso nga ginsunod dari mga kaksyon. Man may ara ya tag-iya sang balay nga damo-damo na sang bulig nga nabaton. No, may construction materials, may housing materials, kag may ara pa financial assistance. Kaya gintagaan una sang prioridad sang gobyerno provincial nga hatagan sa ring financial assistance sa NHA ang mga yadtong wala pa sang nabaton. Ang petsa sa pagpanagtag ti amo ning dapat bebaluan gid galing kay way pa na mabalaan ni. Kaya ginapasikaso pa ang lugar nga una hatagan wala pa naman mabalaan. Pero piho ko dira na sa may Southern Negros Occidental. 6th District, 5th District among labi apektado, hindi bla? Amo ning panugyanta, wait lang kamo pag may time. Hulat-hulat lang anaya. Basta hambal kay na ni Governor Bong Lacson, ano man nga petsa sa masunod nga simana. Aksyon Radyo! Kung sa mga matematik pangahugada, kung istorya numero 91 milyones ka pesos, tunga-tungaon ni ang paghatag sa tag 5,000 pesos. Ang kanamoon sa makabaton siri, magatupa siya sa 18,000 ka mga pamilya. Damo-damo man na, ugaling kay medyo uli-ulihin na ang pagpanagtag sini, pero sige lang. Dapat lang naton nga pasalamatan ni. Dapat man naton intindihon bangod una bes. Basta gani proseso sa gobyerno, labi na kung tagtaganay blasang bulig ang istoryahan. Diri sa Pilipinas lang naton makitaan kami sa parinsyahan ni. Ang kasibod, ang kadugay, kag kon kaisa, daw hilo pa na nga gumon-gumon mo nga proseso. Lada mo sa ginapangayo nga dokumento, antes aprobahan. Pero kung sa mga halamalanon pa sang una, bisan gani subong ginagamit ini. Mas maayaw na lang nga may ara sang sa wala, di bla?
Bangod konperme lang kita nga magatubang sa wala. Basi kita ang mamalhan kag sa ibabaw na lang sang langit magahangla sang tangla. Magala na lang kita sang tangla sa langit na. Sa ulihi madalman ka. Mayo na lang nga mayara kita sang ginapaabot nga batunon. 4 minutos nakaligad sa tak ng alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Ang sabahin naman sang Bacolod City Hall nga balita, ang ginatawag nga pleb nagaresolbahon ang isa na lamang kapending nga kaso sa Biyernes nga adlaw suno kay Konsihal Espino. Isa na lang ang nakapending nga kaso mo. Sa pleb nga natawag ang maning People's Law Enforcement Board. Dapat lang nga mahatagan sang kasulbaran. Ay isa naman lang ni solbaron kuno sa maabot nga Biyernes nga adlaw. Nakalokso kita sa bayan sa nga balita nasyonal, balita pungsod nun. Sa may mga obra, sin Augusto nga sakaan ang sweldo kada bulan, alsa ang kamot. Damo sila ba? Siyempre tanan gusto ged. Sino bing hindi guya aluyag nga madugangan ng sweldo man? Dugay na nga panawagan sang mga ultimong obrero o kontrabahante sa mga opisyal naton sa gobyerno ugaling ang taga-gobyerno ta. Dugay na nga na mungol kung kaisang pagkabungol nila nagakalatnan sang pagkabulag. Ang ginatawag nga wage hike mga kaaksyon. Wala na sang pinakakampiyon nga balita para sa inyo kundi ang ginatawag nga wage hike. Wage hike. Ang saka sa sweldo nga sa nagligan nga adlaw, una ay naging anunsyo mga kaaksyon sang gobyerno paagi sa dole. Ang pamangkot kung saan ugid pwedeng sugdan ng papanagtag siri sang dugang nga saka. Ang sabat malapit na lamang bagod ang petsa sa Hulyo o kung sa Hunyo 3 na subong nga tuig. Wow naman! Wow! Wow! Malanon gintingog yaho. Lapit na lang Hunyo 3 na. Pag-o ini nga saka sa sweldo nga ipatuman sa bayan sang National Capital Region kon NCR. Kagadari sa aton sa Western Visayas na lakipman. Sa NCR, dugang 33 pesos kada adlaw. Ang resulta sa minimum wage rate dito sa NCR para sa non-agriculture sector, mangin 530 pesos na kada adlaw. Wow! Kag 533 pesos naman kada adlaw sa sektor sang agrikultura. Diri sa aton sa Western Visayas, sa mga nagaobra nga ari sa Iloilo, sa Guimaras, sa Aklan, sa Capiz, sa Antique kag diri sa Negros Occidental, ang saka kada adlaw magasugod sa 55 pesos tubtob 110 pesos. Bot sa lingon, waay nagapalariho ang saka kada adlaw. Depende ini sa estado sang imo sining nga trabaho. Yam nga balita. Pero damo gihapon nagasiling baya nga katiting lamang ini kun basihan ta. Ang presyo sang nagapanguna subong nga balaklon. Dugangan pa sang halos non-stop. Daw midli pa gani kun kaisa ka do remix pa. Nga sinakaay sa presyo sang gatong. Oh no! Di bla mabatsagan ta man eh. Plus balayran sa elektrisidad nagasaka man. May padalabot mga kaaksyon sa water district gasaka man. Ang saka kung sa mga insekto pa mga kaaksyon, saka sa sweldo. Kung ikumparar natin mga kaaksyon sa sinakaay, sa presyo sa mga nagapangunang nga balakon kag baleran, ang saka sa sweldo daw insekto na nga daw subay. O kung daw tungaw man kagamay. Ang singgitan sang iban, dugang-dungangi manay. Action Radio! Ambot kon mamati ng bag-o nga gobyerno tusbong.
Ami tani kung pagsulod sa nga Marcos administration, dugangan niya no. Mabilib na kay incoming President Bongbong Marcos tani mo. Kay ining saka ni ang bag-o nga saka ni sa sweldo maka-aksyon, matupa pa niya sa Duterte administration. Samtang hilapit ang pagbiya ni Presidente Duterte, kadamo siya sa mga ginapang-aprobahan no? Nga mga pagsulundan, layi akong kasuguan no? Kag ang kalabanan nga ginapang-aprobahan niya daw makahatagid sang kayuhan sa aton nga mga ultimo nga tao. Isa na di mga ka-aksyon ang saka sa sweldo ho Ami tani kon maka-generate sang minilyon, bisan butan talinibo na lang ka mga trabaho no ang Marcos administration damo subong sang mga nawad-an obra, nawad-an trabaho ho. Resulta ina mga ka-aksyon sang halit sang COVID-19 pandemic. Lasing kunwabe. Ano ba ba sa nga balita sa bayan sang pungsod nun nasyonal? Balita angot sa mga salawayon ka mga tig-abagol kon ulo gidyaw. Ay sabagay tig-agin man na bagol ang ulo to no? Ay makita-kita nga may humok bagol, tanan nga bagol tig-a. Ang ginabot silingon tadi, tig-ang pinsar paintindihon bla. O kon ba si amo ni sila nga mga tinuga nga nagapastig-astig lang bla, nagapahambo-hambog kay damo sila kilala sa Malacañang. Oy. Hindi mayo mga mo ni plastada ni. Ang ginatumod tadi mga ka-aksyon amo ning sabong ang online cockfighting bala. Ginbanduan na ini nga dapat untaton na. Pero balita subong siling ni PNP spokesperson na Police Colonel Jen Fajardo, may may anom gihapon nga padayon nga naga-operar. Di ano pang ginahulat niyo? Dakpa nakakasuhan. Pero galing hambal ni Fajardo, ang PNP Cybercrime Units nagapatigayon sang cyber patrolling para mamonitor kung may aktibo pa nga isabong sites. Di ara pa lang sila sa cyber patrolling. Daw na monitor pa lang nila kag na mutikan pa lang nila. Pero ayhan may mga mabakod na ining ebidensya. May anom nga ginakabig illegal isabong sites dali sa Pilipinas. Kung basihan nato ng palayag sang PNP. Basta gali isabong mga kaksyon como electronic siya, online siya, hindi gali basta-basta, hindi gali dali-dali nga matumod ni, hindi dali-dali nga makilalaan o kung matulturan ang naga-operar siri. May grabe gali kaid-id kag dapat kapino nga case build up nga himuon di ang cybercrime. Dapat pagali nga mag-request sa social media providers para ma-take down ang concerned sites. Kag magalawig gini sa hasta duwa pakasmana. Ang himuon pagid dapat makig-angot anay sa mga otoridad, ang mga otoridad ta sa service providers. Ang purpose rin para makilalaan ang mga operators nga nagapadalagan sining illegal sites. Grabe Grabe gali mag-amo sa ring plastada. Patanda-tanda porsyon galing hampang di. Konpigaw ang case build up sa ulihi base kon kadlawan lang kita sang isabong operators. Kadlawan lang sang isabong operators ang aton sa gobyerno. Di dapat tuntuon dako ning nga hangkat sa aton sa gobyerno Sa aton sa mga otoridad dapat kamay na bakal ang i-apply para magkalaubos tarang ang isabong operators ni. Kag parati matuman taman matuman tadamlag lang mando ni Presidente Duterte kag pag-aprobar niya sa recommendation sa DILG. Nga taton taran-taran nga isabong operation sa Pilipinas. Aksyon Radio! Ang duda sa iba no, base ko ng pila ka mga operators bla, ara man sa gobyerno. Kag malinaton base ara man naga-opisina sa city o kon municipal hall. Di gani sa Kapitolyo. O kon base kon ara man sa Malacañang. Pamangkot lang na sang kadamaan mga kaakson pero base kon mangin matuod sa ulihi.
kung wala lang sang ginapilian ang kampanya sa ato sa ni gobyerno kon otoridad sa subong kampanya kontra sa ning controversial nga online sabong. Hindi ko magpating, hindi na magkradakpan sa tanan na. Aksyon Radyo. 14 minutos nakaligad sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pinalamang to ka mga balita ang tanalupang to na sa ato sa ring pagpangalagad sa ring Miyerkules nga edisyon sa ato sa ring Action Reports Afternoon Edition. Magulugal umon ang panahon naton sa Bacolod City pero may time nga nagapalopakita man si Haring Adlaw. Ang aksidente o kontrahidya ito nga pagkaigo sa kilat sa 11 ka mga tapasero kabay pangin na maduwagan to. Adri sa Negros sa Occidental. Basta tumanon talang ang panugyan na advices sa nga ato sa mga eksperto. Sa sining oras si Balon Taraman ang observation report sa patrol. Aksyon Radyo. Sa paglibot-libot ni Action Eden Naboso basta Wednesday Action Eden kamusta Bacolod Subong please come in. Good afternoon, Action Mark. Sa taranatuan ng action, kamusta? Happy Wednesday na naman sa ating siningawag action. May mga nag-achieve, may mga background o mga sound effects. Di ni bala ready si Action Marlon, pero anyways, kagina Action Mar, perti kasingki ang init. Kasubong ara man nagatuhaw-tuhaw si Mr. Sun. Pero kagina, samta nagalibot-libot, mga alas 2, mga alas 3, siguro mga alas 4. Nagatulong-talit. Ngayon, tiyabi natin, piho na nga matupa ang ulan. Kaya may sila sa panganod, sila magbahin sa kalangitan. Pero daw wala, ginagtupa-tupa. Kaya mo na pasalamatan man sa iban. Kaya tiya madumduman mo nagligad na mga inadlaw. Nga grabe kainit kung aga pagkahapon. Ulan nun niya. Di nagadugang buang ang tao. Sini kung mag-amuna. Kasi syempre, muntat naman ang trabaho sa mga kauturan nato yung nagatrabaho kag nila kay ayos ang dalan especially diri sa may Bangga Pacho ayon Action Mar pasaka dito pa north side na kay bisan amo niya mga inoras bisan ano ka bugat sang traffic or mga peak hours man ara sila sa Gyapo nagakayo dalan kag diri man bala sa Lapo sa Barangay 2 din na may unhan sa Antonio stop, may ari din nagakayo man sang dalan, kag may nag-guide gani ang mga traffic enforcer para kaisa lang kalay ng maagyan para hindi magbinungguanay kag bulos-bulos ng aging salasyan. Di ko magulan-ulan, siyempre untas sila kay di man magmalang simento, kag kabudlay man trabaho kung nag-ulan-ulan, that's why nga pasalamatan ni nila. Tara na dahil magabi, Action Mark, kung makita nyo, may mga taga-trabaho, kung mga naginyaga, mamakayong dalan, sino kadugay, naging especially dito sa may shopping area, ayon. Kay nag-accost sang bugat, nga dalagan, sang trafiko, especially sa intersection, dito sa may Bangga Pacho, hasta na dito na Action Mark sa Lopez East, pero sana notice na ito, maglabay-labay, kita bala sa Lopez East, medyo hindi na bugat gid ang traffic Action Mark kung pasaka ka dito sa Estefania, halin ka diri abi sa downtown area, kay tungod sa access road dito, bala sa may Mega World. Ang iban nga mga private cars, dito na nagalinungsot, o galing ipit kung dito kahalin kung tuyo mo mapa-circumferential road o pa home site ka, hindi ka ka-left turn. So, maagi kagid libot sa NGC, sa ginagyan man sa home site nga, balik naman dito sa Lapus sa Hervias. Pero ikaw ka sa stoplight na ginatawag, diretso-diretso ang imo, siniyang biyahe, kay imo na diskarte, maglusot-lusot man. Pero hindi man po patamaan ang lusot-lusot, na makakos naman traffic, kag aksidente sa dalanon. Amo na lang arason kung dugay pag inalakas ng trapiko kay kung may mga bungguanay lang da, may mga sagiranay lang da, siyempre mapundogid kay ti isetol, tawgan pa pulis, pa blaster pa, etc. Si halong-halong gid sa tanan man na oras. Diri sa bahin sa Central Market, nakalabay Action Mar, amat-amat na, nagaplastar ang mga manugbaligya man sa isda, sa sari-sari, may fresh na isda, may karaho, may uga, may ginamos, may mga utanon, isampat gid Action Mar sa bilong adlaw kakapoy, no?
Ang iba tig diri sa ato, di pero sa mga Ilonggo, mabakalaswa, ginasubak, pakaraho, pakis ano. Ay, agoy. Gina-impon, gigabala sa sabaw, hindi lang wala labot. Pag yun niara, pag yun sa pinirito, kanamit. Doon nalaway na lang ko. Doon nalaway na lang ako. Pero amo na di Action Bar ang muda sa Central Market kada hapon. Kagti kung diri man sa may palibot sang plaza publika, makalabay-labay kung di ni Action Nixon no ka tawhay bala Action Bar kada ari gyapon mga sinang-una nga gawi bala. Ara gyapon ang mga maniniyot nga ginatawag ni dugay mapapicture kada pag dugay na develop ng picture mo. Pero tisang una, guro, sa nagtan mo, basi tag 20, tag 30 na tong gawad, ay. Subong niya, nang duwa ka picture mo, abe, 80 pesos man. Maninliyot. Amo na sa action din ang gapang kudak. Correct, Correct. Kudak ka. Gyapon. Gapang kudak ka. Ara na gyapon, Action Mart. Ara sa gyapon sa mga nag-date sa Plaza Publica sa siyudad sa Bacolod. Kag sari-sari may mga kabataan nga nagapractice saot, may mga nagakiling-kiling nga ice cream, may mga nagapamanicure, mga nagapapedicure, kag may ara man sang manakita naton nga nagabitbit radyo, nagapamati sa Action Radyo, may ara man nga mga naga-chef na bala Action Mar, mga amiguhay nga mga kanabi maningaw ka tan-aw sa mga tao diri sa may public plaza. Kay amo na ding kalingawan, especially naguluhandong na kag sininga hapon. May iban nga ligapon nga diri nagahulat sa ila blind date, sa ila textmate, tikitik, sanag mo, open area, kag may police station 1 sa Toba. Kung magkainano, gidman. Pero ang mga tao, Action Mar, ang taga-syudad sang Bacolod, Kalabanan, gid nagapaliwaliwa, kag nagahulak nga mag-subside ang dalagan sang trapiko kay diri man panaog di halin sa plaza publika pakadto man sa may SM na yon ang damo gid lang ang jeep man kay pwede man sa likod kaaging mga private cars pero sa na-notice sa Pagdala Action Mar sa kalapad nga parking area sang SM City Bacolod bala kakapuno mo. Kay kadamo gyapon sa mga ka-action nga nagapaliwaliwa sa mall kay libreng aircon tugnaw anti makontento lang sa ginatawag nga window shopping samtang subong nga mga inoras for sure diri sa may Dalan Lacson, Burgos hasta na sa may circumferential road pasulod man sa home site medyo bulubugat ang dalagan sang trapiko subong man dira sa may Bangga Cory napos na dito sa intersection man sa Mansilingan Action Mar balon lang kita damo nga pasensya kagamat-amat na puli sa tag sa mga panimalay kag halong gid especially magulugab ikina-notice gini naton nga mga ginapang-ubra nga dalan kulang gid sa ginatawag nga mga reflectorized sign kag hindi sa ulos ang iba ng dalan that's why nga nagakalaungad nagakalados mo ano lang gid sa tanan nga oras. Observation report halin sa Patrol Action Idreboso una sa balita na action sa Bacolod Action Radyo. Sa sinagad nga mga tinion mga ka-aksyon, damo-damo na sang mga winning senatorial candidates nga nagdaog na kaligad nga eleksyon diri sa Pilipinas ang naproklamar na. No, naproklamar na. Subong Wednesday afternoon 12 inaslak bilog. Ang mga ginproklamar mga ka-aksyon, apat diri ang re-electionist boselingon nagpapili liwat. Ang 5 returning senators nangin senador na sa una nagpapili dumaog liwat. Ang 3 first timers bag-o nga senador. Amo ni sila ang magadugang no sa grupo sa mga senador sa 19th Congress. Magaupod sila sa 12 nga nagadaan nga nagapungko dara nga senador. Plus sa ila 12 mangin 24 mga kaksyon. Las 4 ang takna subong hapon nag-umpisa ang seremonya kag sa subong seribag ulamang nakatapos ang proclamation si DPWH Secretary Mark Villar. Kay man ang pag-proklamar ascending mo Butselingon ascending manner ang pag-proclaim sila Butselingon kung sino to ang number 12 amo nang una i-proklamar.
ang pinakaulihing iproklamar ang number 1. So ang natapos-tapos na proclaim diri mga kaaksyon, Jinggoy Estrada, Risa Ontiveros, JV Ejercito, Joel Villanueva, Juan Miguel Zubiri, Alan Peter Cayetano, kag si Mark Villar. Subong suni inagproklamar si Chiz Escudero. Sundan ni Sherwin Gatchalian, Rafi Tolfo, Loren Ligarda, kag ang nagapanguna nga ang aktor nga si Robin Padilla. Ang iban nga mga party list mga kaaksyon, ang mga party list naman, partial winners sa nga party list, buwas naman nga adlaw. Supposed to be kuntan ni May 19, buwas nga adlaw, pero na-postpone. Why anagin dayon? Kaya may ara pa mga kaaksyon sa nga special election dito sa Lanao del Sur, nga posible ang resulta sa ding special election sa Lanao del Sur, posible pa nga maka-apekto sa ranking sang sading party list mga kaaksyon. Kag may ara sa mga petisyon pa nga file sa komisyon nga naga-question sa formula sa pag-declare sang winning kung nagdaog ng grupo sa party list mga kaaksyon. Napalibutan subong sang damo nga mga question, no? Ang party list na, no? May labot dara sa pagpapili sang daw hindi maintindihan nga grupo. Damo pa na gani ang naga-question. Ari ho, ginpalibutan pagid sang damo nga mga isyu ho. Ang pag-deklarar kung nasinogid ang nagdalalaog. Di bisan pa nga may ara sang special election sa Lanao del Sur, hindi na rin maka-apekto sa resulta sang nakuha nga boto sang mga nagdalalaog nga mga kandidato sa pagkasenador. Kaya manti, sa nasaling tanak kahapon ang abanse sang number 12, ang abanse ni Jingo Estrada sa number 13 nga si Jojo Binay, minilyon ka boto, no? Hindi na maka-apekto. Kung ano man na resulta sang special election sa Lanao del Sur. Alas 5:25, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Bayo. Amo ni pinakabago. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
gamit sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature. Radyo. Alas 5:37 sa mga tineon ibaron tanang detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Kabay pa nga ma-resolbar di ang isa na lamang kanakapende nga kaso sa bayan sang People's Law Enforcement Board o kon ginatawag nga pleb tiyang target sa Biyernes nga adlaw. Action Radio City Hall Report. Action Dale sa detalye sang balita mayong hapon, please kabin.
Action Mar nagaisahan ng nagid lamang pending kaso ang nabilin sa may People's Law Enforcement Board o kon PLEB nga sa din nagapungko bilang chairman ng si Bacolod Councilor Al Victor Espino. So ang target sa Action Mar nga zero backlog or maubos ang tirang mga kaso sa mabot nga Biyernes ang adlaw. Pati gayunon na ang katapusan nga hearing kag nagalaom diri si Espino nga masulbara ang ining kaso Action Mar. Ang pending nga kaso batok kini sa isa ka pulis nga karon na aktibo pa nga naga-serbisyo Action Mar kumalin sa Bacolod City Police Office. Ini siyang ginsaylo sa Negros Occidental Police Provincial Office o kon Nocco Action Mara. Ginpahayag ni Espino nga so far wala sila sang may nabaton nga mga additional complaints batok sa mga uniform personnel, especially dito sa masyal sa Bacolod kaya yung ginsayt nga factor among COVID-19 pandemic Action Mara. Kung madumduman ang PLEB, hamon siya nagabaton sa mga reklamo batok sa mga iring or mga may mga ginaligar, mga sala nga mga kapulisan kag miyembro sang Philippine National Police. Ari tingoga ni Councilor Al Victor Espino. May ara kami isa, I think the last one. We will deliberate on it sa Friday. Isa na malang ni, but amo na lang na isang pending subong sa plan. So kalabanan na-resolve na to or Na-resolve na ang iban, but sang sinitungod siguro sang pandemya, wala masyado bag-o nga kaso. May ara kita sang maginobra, but wala, subong pa lang ning ano. Ang gin-resolve namon daw duwa, but may ari pa kami isa nga nabilin. BCPO, ang isa BCPO sang una, din na-assign siya sa NOPO. Retired na yun? Hindi pa, active. Action Mar nabatian ng chairman sang PLEB si Councilor Al Victor Espino. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action na Day Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Las 5:39 umpisa ini sang nagligad nga Enero tuig 2020. Sang nagpamuno ining si Espino bilang head no sang ining PLEB diri sa may syudad sa Bacolod. Paagi sa gin-aprobahan nga resolusyon sang City Council man manis si Espino maning chairperson no sang City Council Committee on Police Matters. Ginbuslan niya sa una si former councilor Ricardo Tan. Ang PLEB gintukod din paagi sa Acta Republica numbers 6975 kaga 8551. Amon isang sentral nga nagabaton sang anuman nga reklamo batok sa miyembro kon opisyal sang Philippine National Police. Ang ginahimo sang PLEB maka-aksyon nagapatigayon sang bista o kon hearing, naga-resolve, nagapagwa sa desisyon sa mga kaso na ginapasaka batok sa mga salawayon nga mga katapos sang Philippine National Police. Hindi malang mga kaaksyon nag-isahanon daw si Espino sa PLEB kay miyembro man da ang tagaliga na mga barangay nagmayara sa tatlo dara ka mga tiglawas halin sa civil society. Hindi ko na-experience ang paghahamalan maka-aksyon sa Espino, eksperyensyado na rin. Ay nakaagin na rin siya maka-aksyon gadaan sa naubig na ang eksperyensya niya bilang pamuno sang PLEB maka-aksyon. Sa 2018, ti sa Rasalintara, si former Councilor Tan ang nagapamuno. Sari, sang time ni Tan, dabo-dabo sang kaso to, mayara sang 20 na mga kaso ang napasaka batok sa ilang ka mga personnel sa Bacolod City Police Office. Pero ang pila diri wagid matagaan sang kasulbaran kay nga aman may mga rasones man ang iban nga kaso na dismiss bangod ang morning problema nga gida eksperyensya naton sa masami kung kaso ang pagambalan mo. Why na naga-appear kung nagapakita balang complainant? Sa ginapatigayon nga hearing, ti laban-laban na basura ginang kaso na. Ang pila naman ka mga respondents kung pila ka mga pagsakaan kaso nga pulis, nagretiro na sa Philippine National Police, nagretiro na sa serbisyo. Kaya mo na nga dabo-dabo to sang time ni Tan ang way matagaan sang kasulbaran na kaso yung pasaka sa People's Law Enforcement Board. Action Radio! Alas 5:42 sa Action Radio Philippine Standard Time.
Ini nga bahindulong sa aton sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule kon cleansing, nourishing. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa Sa Maya Pro Greenfield, Barangay Tango, Bacolod City. Sa ato sa nga pagpanubalik ang balikman nga report sa patrol matapos sa standby. Life Extension Vitamin D. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. CAF
everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong Senador mga kaaksyon nga ginproklamar ara gasaka subong. Gasaka subong sa bahin sang PICC Pasay City sa Philippine International Convention Center. Ang number one senator na si Robin Padilla, no? Si Robin Padilla. Pagkatapos nga maproklamar, may picture taking, mapapicture upod ang miyembro sa pamilya. Pero ang kanamuon sa miyembro sa pamilya nga pwede maupod 5 lang, no? Ginalimitahan kay mati mayara kita subong sang ginapatagayon pa nga health protocols. Pero si Ruben Padilla daw kadamo sa upod yaw black bilog na yaw man, do pulo nak bilog aw. Ang alan gali action Nelmar tutuod ni Robin Hood gigiling alan niya, no? Robin Hood Padilla tiaraw manog hatag siya sa iya sa nga pamulong-pulong na ginatagaan sang time nga makahatag sang mensahe ang mga ginproklamar nga senador. Muslim na Muslim ganang iya sa nga attire, si Robin Padilla, te manok buna. Las 5:53 antes tagatuwa ng ato sa nga patrol gapat amyaw lang si Toto Etik Alisbo daho sa may greet ko lang ngayong hapon sa mga taga Hacienda Palencia, La Carlota City, alin sa kay Itik Alisbo sa barangay Tangob. Galing man sa mga kaksyon ta ka mga amigo-amiga da. Dara nga nagabaligya dara sa Kilidalan sa barangay Tangob. Mayo lang nga pagbaligya da. Kasi mga customers nga nga pamalaklon da mayong hapon sinyo tanan. Kabay pa. Nga mangin maayo ang inyo sa nga hapon. Okay. Alas 5:54 Action Radio Philippines Standard Time. Balikan tara nga to sa nga patrol. Pamatian ta ditali sang mga balita ni Action Eden Aboso. Action Radio! Action Eden sa balik nga report. Please come in. Action mga arestado sa 61 anyos na babae matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa Bacolod City Mobile Force Company sa Barangay Mansilian, Ciudad Sang Bacolod. Diniwag sa paglapas ng RA 8282 o kon Social Security Law. Siya ang mahimo makaangkon sa temporaryo nga kainwayan kung magbayad ini siya sang 72,000 pesos na bail. Si Stella Cua, nga residente sa Barangay Villa Monte, priso karon sa custodial facility sa Police Station number 7. Balita rin sa patrol ang action ni Action Aboso. Una sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Alas 5:55, salamat sa report sang ato sa nga patrol. May ara sang bago naman nga Court of Appeals Justice. Bago nga Supreme Court Justice. Justice Maria Filomena Singh. Muna sa mabulos sa ginbakante nga pwesto ni retired Senior Associate Justice Estila Perlas Bernabe. Ining si Singh, utod ni sa nagaserbi sa mong Health Undersecretary na si Maria Rosario Vergere. Sa pilang kaadlaw, ginalauman ta nga damo pa ni sang binusulanay kag pagbiya sa pwestong matabo. Normal ni katabo diri sa pungsod sa Pilipinas basta managsulod ang bag-ong administrasyon. 5:56 Action Radio Philippines Standard Time. Suliton talang sa ato sa mga late tuners na tapos na proklamar ang 12 ka mga nagdaog nga bag-o nga mga senador. Sa bayan sang proclamation ginpatigayon sa PICC Pasay City subong nga hapon. Tiga pamalong-pulong subong hatag sa isa nga speech. Sa isa nga mensahe ang number 1 nga napilian nga senador nga si Robin Hood o kon Robin Padilla. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Upod man ka Action ang Defensor.
Iban nga balita way tama labutan tutok sa Action Firing Line. Las 7, top do balas 9 with Action. Artay hupon basta Miyerkules. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Mga ka-aksyon, tandaan nga